Sa number 9, wala sang klase sa bilog na probinsya sa Negros Oriental buwas nga adlaw Biyernes tungod sa pagdamo sang kaso sang sore eyes. Suspendido ang klase sa tanan nga bulutuan sa probinsya sa Negros Oriental buwas bangod sa nagadamo nga kaso sa sore eyes upon conjunctivitis sa Executive Order No. 50, Series of 2026 nga ginpirmahan ni Governor Manuel Sagar-Barria. Ang pagsuspend sa klase ang nakabase sa recommendation sa Integrated Province Health Office o PHO. Agud nga mabuhinan ang close contact ag exposure sa mga estudyante, teaching personnel kag mga school employees. Base sa EO, ang pagsuspend sa klase ang nagatuyo nga malikawan ang person-to-person exposure, makapahuway kag makapabulong ang mga apektado nga mga estudyante kag personnel, kag agud man maka-disinfect kag sanitize sa mga classroom, banyo, corridors, learning materials kag iban pa nga masami ginakapitan sa eskwelahan. Ginabisuhan ng publiko nga mangin matingo sa pagpanggawi, magpanghinaw sang kamot, likawan ang sharing sang personal nga mga bagay, likawan ang pag-ipon-ipon kung hindi man ang importante kag magpa-check up kung may simptomas sang sore eyes.